siya nga nagadula sang iya kagalingon makita ini. Kag siya nga nagatugyan sang iya kagalingon maagom niya ini. Ang pagtuon subong, ang semanal nga pag-usisa, pag-review, o kon pag-seeding sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini ka Ilonggo kon hiligaynon nga translation sa atong weekly Sabbath School lesson. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyo masonson nga host sa sinaton programa Ang Pagtuon Subong. Kagari ang akong duwa ka mga bisita, mga magtiayon, mga mag-asawa, nga may madamo gid kita nga makutlo mga kauturan, nga mga punto, kag mga importante nga mga leksyon sa sininaton nga Lesson 7. Ako nuna pakilala sa inyo si Ma'am Early Grace Rosarial Octavio. Isa siya sa aton mga professors diri sa School of Business and Accountancy. Saman siya ka CPA. Ma'am, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw sa aton mga tagpalamati. Nalitagid ako nga sa liwat. Mangin kaupod ninyo sa pagtuon sa aton nga leksyon sa sining adlaw. Yes, thank you again, Ma'am Early Grace. Ang ako ni kadwa nga pakilala sa inyo, ang iyang nga bana, wala iban, si Sir Aleph Octavio. Isa siya, ga-enjoy siya sa iyang pagka-free supporting missionary nga nagahimo man sang buluhaton sa Ginoo. Yes, Sir Aleph, mayong adlaw sa inyo. Saliwat mayong adlaw, gid Pastor. Kag katahom gid nga gintagaan naman kita sa Ginoo sing matahom nga leksyon sa sining nga semana. So kabay nga mapun-an kita sa pagpakamaayo naman sining nga tion. Yes, kanami isiralip sa imo punto nga gintagaan naman kita liwat sang Ginoo sang higayon o kontsyansa nga makatuon naman sa aton leksyon. Ang aton leksyon mga kauturan, lesson 7 para sa Agosto 10, Tubtob 17. Apang sa hindi pa kita magbasa sa aton sadsara nga teksto, aton na niduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa sining nga tion ginoyari kami nagapalapit sa imo. Nagakilala sa imo pagka-Diyos. Mahigugmaon, mapesinansiyahon. Gani, Ginoo, salamat gid. Nga ikaw naman magabulig, pinagi sa balaan nga Espiritu. Nga magaupod sa amon pagsaysay, pagtuon, kag pagtungkad, kung pwede pa, sining leksyon sa sining nga semana. Gina, salamat gid, nga imo ginsabat amon pamuyo. Bendisyon ni ini, pagkamayo, ini amon pagtuon, sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Yes, Ma'am Early, ang aton sadsaran nga teksto. Ang aton nga memory text or ang aton makita siya sa Marcos kapitulo 8 bersikulo 34. Ini nagasiling, kag gintawag niya ang iya sa iya ang kadam-an, upod sang iya mga gintutunan, kag nagsiling sa ila. Kung sino nga tawo buot magsunod sa akon, magdumili siya sa iya kaugalingon, kag magpasan sang iya krus, kag magsunod sa akon. Yes, salamat gid. Sir Aleph and Ma'am Early, ari na kita sa leksyon 7. Actually, ini siya Life and Teachings of Jesus. Diri sa CPC may Bible subject kita nga Life and Teachings of Jesus. Si Jesus, bago lang nagtawag sa mga disciples. Kag iya ini ginatudluan, gina-under training sa iya for solid 3 years and a half. So, among others nga gintulo ni Jesus sa iya mga disciples, amo na nga tuntunan subong. Kag ti ang number 1 gid nga daw sentro gid sa aton nga matunan is the cost of discipleship.
Kaya tisli Jesus, come and follow me. So, ang ginaw na sa mga disciples siya, nga they will become somebody. Kaya nakita nila nga dako gid ya puruhan kasi paano pa dako gid ya tsansa that Jesus will become an emperor. Kaya they were being oppressed by the Romans. So, gusto sila sang liberation. And they are looking for some leaders nga mag-upod sila sa ilang quest sa pag-overthrow sa Roman. Tinakita nila si Jesus. When the disciples accepted Him, na ang ilayaw na is worldly. That's why 3 years and a half, Jesus would like to transpose their minds about being His disciples. Mamali, ano pag hindi mo nasidingan nga matunaan natin sa sininga simana. Sa sininga simana, mga kauturan and pastor, actually, mga kauturan, kanami, igin sa atong election sa sininga simana, kay ka-focus gid siya more on sa closing scene sa kabuhi ni Jesus. Yes. And this is very important, hindi lamang sa mga disipulo nga gintudloan ni Jesus, kundi para man sa aton nga umalabot, nga nagapaabot sa ikaduwa nga pagkari ni Jesus Christ. Sakto na pastor, kung ano ang cost, and hindi lang ang kung anong bili, kundi kung ano man ang mabenepisyo natin sa pagsunod kay Jesus. Amen. Yes, Sir Alip. Nami gid nga atong lesson kay this is makita ta din nga muning last na nga part sa sa ministry ni Ginoong Hesus kag sa akon nga nakita diri sa aton lesson nga hindi lang niya para sa mga disipulos ang iyang pagtudlo sa ila nahanungod bala kung ano ang cost ng discipleship kundi at the same time dako ni siya nga lesson dun para sa aton tanan especially kita nga makatawan sang Dios nga kung paano man bala ginatudloan kita sa Ginoo kaysa sini nga sitwasyon ng Ginoo nagatudlo sa ila mo. Gatudlo sa ila bala kung ano gid bala ang ginatawag nga pagiging disipulo. Oo. So amo ni aton madiskubrihan sa sini nga simana. Yes, and that's correct. And then isa sa mga pamagi nga aton natunan sa ligad ng mga sinimana sang pamagi nga pagtulo ni Jesus about the parables, mga pamanggiran, parabola, kag ang mga day-to-day lessons in life. Ang mga istorya, ang mga encounters nila ni Jesus sa iban. So, sa aton nga Monday, ari diri, balik ko kay Sir Alep, ari diri ang istorya about sang bulag. Nga, normally, kaisa lang ni Jesus, ginimo, maayo dayon. Pero iniya nga sitwasyon, kaduhaya gintandog. Na, why, Sir Alip? No, kadoko nami, sinabang. Nga kadua, kaya nga, ano ang iyang pumiro, hindi gid siya nami, ang iya gahom, nga wala iya dayon maayo. It needs a second touch for him to be able to complete sa iyang healing. So diri liwat mga kauturan, diri liwat gina-ilustrar ni Ginoong Hesus ang kung paano siya bala magtudlo sa iya mga disipulos nga wala niya dayon ginayo exactly kay tungod nga gusto niya ilustrar man mismo kung paano man naton maeksperiensyahan ang kamatuoran kaysa kag ang paghibalo sang iya pulo nga hindi bala naton kaysa makuha dayon kung ihatag niya tanan sa aton. So sa diri makita ta ang gradual or ang pag-amat-amat sang Ginoo sa pag-ayo sini nga tao is an illustration nga amat-amat man ang iya nga pagtudlo sa aton bala especially sa paghibalo sa kamatuoran. Amo na kon nga yes kanami gid Sir Alip hindi mo gid magdolpi. Hindi mo ako din nakitaan early before ako niya tag sa imo. Ang ako ni sana sidingan diri kundi iya gintandog. Ang kanami pagidiri kay ang iya nga mga abyan amo yang nagdala sa iya. I have been preaching this story. Okay. Ang isa diri ka punto nga ang iyang mga abyan because this blind man satisfied lang sa iyang life na okay na ko mapatay ko nga bulag ya okay lang but ang iyang nga parents ang iyang nga mga abyan hindi iya worried sila iya nga makita nila nga there is chance for this blind man so gindala nila and appealed to Jesus nga
kung pwede mo. So at first, ang blind man, wala yan need. Oo, hindi yan Pero pagtandog ni Jesus sa iya for the first time, dira ay, may ara gali. Dira na arose ang iya interest and then faith comes. Na. So mo na siya. That's why, okay. Yes, Ma'am Erlian, no pag kanami. Oo, nami. Kadamo, gid mga kauturan sang lesson sa sini, bisan sa Sunday lesson pa lang. Nga ang mga spiritual nga butang, sakto na pastor, hindi mo gid siya madali-dali. Yes. Kisa ang mga bagay, ang mga leksyon ato na nabatian. Galing ko kisa ang aton heart, pero sa mga disciples, hindi sila prepared. Amo na nga, wala sila nakaintindi kung ano ang ginamit ni Jesus. Also sa diri, tapos na nga naayon ni Jesus ang sa bulag, ginpamangkot ng mga disipulo, ano bala ang ginasiling nila parte sa ako, Yeah, sino bala ako. Yeah. Kag ang sabat sa mga disipulo, si Elias daw siya, or si John the Baptist. Kag ginpamangkot sila ni Jesus, pero kamo, sino ang Ako. inyo pagkilala sa ako? Yeah, and that's Kag ginsabat siya nila nga ikaw ang Messiah. Kay before gali, sang unang at panahon mga kauturan, ang ini nga Messiah sa panghuna-huna sa mga disipulo nga amo na gani pastor, it's not more on the spiritual side. Someone ginalantaw nilang Messiah nga maga-free sa ila sa bondage sa mga Romans. Nga kakapoy na sini sa pagiging slave sa mga Romans. So excited na sila sa kay Jesus. Pero hindi gali amo ni pastor ang ginamin ni Jesus. Ginmangko sila ni Jesus, hindi kay tungod nga wala si Jesus kabalo kung sino siya. Kundi nga gusto ni Jesus mabalaan kung ano ang pagkilala nila sa iya. Kung ano gid ba lang ang pagintindi nila sa purpose ni Jesus sa sining nga kalibutan. Yes, and that's correct. Kanami. May pahabol ako nga insight po Yes, diri. Pastor. Nga balaan gini Jesus siya nga ang iyang ginatudluan mga tao, hindi Diyos. Ang tao ya hindi dayon makahangop sa isa lang bisan sa aton kabataan, bisan kita kanin nga may mga edad na there are times nga hindi kita aton ma-comprehend, ma-understand right away on the first time. So Christ would like to emphasize to them, yes, I understand nga tao kamo. Yeah, so that's why we need repetition. Amo ganina nga kung magtuon kita sa grade 1 pa kita, pero nga gina-repeat again. Okay, the more we repeat, the more we will be able to retain. And that's the point. So, God of the second touch. In other words, balance ang Ginoo, hindi dayon naton makuha. Hindi dayon kita in a click of a second, we will be changed. No. Gradual ang aton changes. Gradual ang aton pagtubo na nga may grade 1 kita, grade 2 hasta mag-college. Pagtapos college, may master pa, may doctor pa. Graduate, tapos doctor pa tayo. And that's, may kadugang ka, Sir Alec. Oo, ang ining sa Sunday na itong lesson nga seeing clearly, doon na-remind ko ba sa story sa 2 Kings chapter 6, atong si Elisha, kaupod niya atong isa kapamatanon, nga there was a inaway sa sinanga time nga ang ila kontra damo kaayo. So atong ang pamatanon tong upod niya na nakasiling sa kay Elisha nga ti paano tani ato bangon namudamo ang ila kaaway that time. And si Elisha nagpray sa Ginoo nga iabrihan ang mata sining pamatanon, and then didto na nakita niya gali nga ang ilang mga upod gali ya mga anghel, no? Ang mga anghel sa langit, nga mas damo pa sila. So, amo man lang makuturan, kung kisa, especially kung gatuon kita sa pulong sa Ginoo, may mga butang nga hindi naton makita nga sa isa ta lang nga pagtanaw, sa isa ta lang nga pagtuon. So, amo na ka-importante ang pag-spend gid sang time sa pulong sa Ginoo kaysa balik-balikon ta. Kay para nga makita naton. Kaysa may mga butang hindi ta makita, bala ang kung anong point sila nga verse sa isa lang nga pagbasa. Pero kung with prayer, no, kung maibuli sa Ginoo, as time pass by nga sige mo tuon, the Lord will reveal to you kung anong gili ang ginamin sa sining verse. And that is the life of sanctification. Kundi ang tatlo ka stages ang justification, sanctification, and glorification. Ang sanctification is a daily improvement of our spiritual life. Kaya mo man. That's why hindi ginaton maubos ang Biblia sa isa lang. Kaya bisan maubos naton basa from cover to cover, still ang Biblia fresh gyapon when you repeat it again
Second time, third time. Oo. Ma'am Early, sa ito naman day, paradox and a cost of discipleship. This, when we say paradox, both extremes. Puntag away ang dua. So, there are losing and gaining. Siya nga nag-gain, he will lose siya. Siya nga nag-lose, will gain his life. Anong buot sige sini, madalom-dalom sa Pastor. Sa pagpadayon, mga kauturan, sa yung sining istorya sa Marcos, Kapitulo 8, nagsabat na si Peter nga, ikaw ang Misaya, Jesus. So, naghambal si Jesus na yun, ginsugpunan niya na, since kilala nila, gali nga siya ang Misaya, ginsugid niya na kung anong matabo sa iya. That he must suffer, he must be crucified, pagalan siyang sa pastor. Kag mabuhi siya pagkatapos ng 3 ka adlaw. Kag dito, ginhambalan siya ni Peter, dirita daladala ni Jesus. Nga ginahambal mo amo na ang matabo sa imo, hindi ka mag-amo sina. Kag tapos, hambal diri, naghambal si Jesus nga, hindi ka, Satanas, palayo ka sa akon. So, hambal ni, kung sa aton paminsan, nga ginhambalan niya si Peter nga, Satanas. Kung aton pamalandungan mga kauturan, ang sole purpose, ang main purpose nga nagkadto diri si Jesus sa kalibutan is to save us from our sins. That is the plan of redemption. Kag si Jesus, amo ginang iyang main goal. Kag amo ginhambalan niya to gali pastor si Peter, kay it's like the mind of Satan. Nga hindi madayon ang plan of redemption. Also kanami diri mga kauturan kay hambal niya, he must be crucified. Sa paminsay lang guro sang mga disciple, abi ko, ma-establish kami sang kingdom. Nga, ang amon nga hari, i-crucify, sa makahuluya, pang pagkamatay, i-crucify, imagine, ang imo mga bayo o bahon. Pwede lang mo napatay ka tiruhon, sa kilid, hindi ka makita. Pero ara iya, nahang ka sa public place. So, hambal nila, kag Jesus, ginahambal mo pagid, nga amo man na ang amon himuon, take up our cross daily and follow you. So, amo na ang hindi nila maintindihan. Pero, sa sininga adlaw, sa sininga Monday lesson, ginpaintindi ni Jesus nga, amo to ang aton nga verse, Pastor, kung sino ang nagapangita, naghalong gid sa iya kabuhi, madula ini. Apang, ang nagalose ang iya life, for Christ's sake and for the gospel, makita ini. Yes, kanami, kinokot. Ay, grabe nga picture nga aton makita, karon sa aton nga leksyon. Yes, Sir Ali. There is a verse, sa verse 33, 34, kag 35, no, nga, amo to siling ni Ma'am Early kagina, nga gin-explica na ni Ginoong Hesus, after nga, nakilala na nila kung sino siya, nga he is the Messiah, gin-explain na din ni Ginoong Hesus kung ano ang work niya as a Messiah. Kag siling din sa verse 33 nga verse 33, verse 34 nga to deny himself, take up his cross and follow me. Then siling din sa verse 3 gin-mention naman ni Jesus nga kung sino ang gusto magluwas sa iya kabuhi, no? Mawala ni, but whosoever shall lose his life. Okay, opposite, lose his life for my sake and the gospel, the same shall save it. And then siling niya sa verse 36, for what shall it profit a man if he shall gain the whole world? So, nakita ko di, Pastor, nga, mga kauturan, nga, ining word galit di nga, pagdumili sa kugulingon or deny self and losing his life is the same thing. Do nagamit na si Jesus another term, agud nga maintindihan naton. It's the same thing to deny self and to lose your life. Muna sa verse 34 at 35. Sa verse 36 naman, gin-mention diri nga, for what shall it profit a man if he shall gain the whole world? Ining gain the whole world, mga kauturan, actually, is the opposite. Suli ni siya sang denying of self. Kung hindi mo pag-inay mo self or hindi mo pag-ilose mo life, is the same with deny self, you will gain the whole world. And natungduman yung verse nga sa 1 John chapter 2, verse 15 and 16. Kay usually ang aton panghunahuna this world diri is ang common yung panghinchindi diri is material nga mga butang mo, mga maangkon mo, mga material butang. Pero I believe nga hindi lang na ang ginatukoy ni Ginoong Hesus nga you will gain the whole world. Kay sa 1 John 2:15, kung nadumduman nyo, siling na love not the world, di ba? Either the things that are in the world. Then sa verse 16, siling niya, for all that is in the world, anong ara sa world?
the lust of the flesh. So, hindi na siya material. No? Desire or passion sa unod, no? Unod nun. The lust of the eyes, the pride of life is not of the Father, but is of the world. So, you see, ang world, galing nga ito ko, is not actually the material things outside, no? But self, no? When you allow yourself, the lust, your desire, no? You will gain the world. Yes. No? It's just the same with allowing your selfishness, no? Itugot mo mo kagalingon, you will lose your soul. Amo lang nga siling dinig sa Desire of Ages makuturan nga love for souls for whom Christ died means crucifixion of self. So actually opposite ang ginatudlo dinig ni Jesus makuturan is like him, ang unang ginhimo niya gid is nagpaubos gid siya to deny self. That's the first step nga magsunod sa iya. Yeah. Kanami Sir Ralph sa imo nga punto, inabalang imo nga ginmensionar nga ang world is not actually nga amo lang ginaang kalibutan. It is about self. Ari gali ang kalibutan sa aton. Kaya actually kung aton gidya hunaon niya, aton gidya padaluman Marley. Ang mga tao ya nagpangita sa kalibutan para sa kaugalingon. No. Hindi para sa iban. Damo kwarta para sa kaugalingon. Mangita sa nga muna nga mga kalipayan to satisfy self. Tiyan mo na siya. Madugo ko pa siya. Kag isa pagid mo kutulan, di ba? Wala yan mismo sa kwarta. The money itself, no? Kwarta mismo ay salada. Ang tanan niya pagabutang wala sala mismo. Ang naging sala lang sa kay kung ginaanot Pinahigugma. Para sa ato. Ang motibo tabala sila. Basta bisan ng alcohol mismo, natural na siya ang proseso mo. Pero ang ato niya ginagamit sa lawas, which is hindi siya. So that's why ang worldliness na ginamin digri is self. The world ang ginamin sila. Kaya amo lang maghinamo ang tao gahimo ga paninguwa nga mag-angkon niya ni tanan. Not for others, but for self. Okay. Mga lipay siya for self. Yeah. Baway naging kita panahon. But that's paradox. Yes. Nga silang ni Jesus. Opposite sa isa. Ikaw nga wala gahunaw na sa imong galingon. You will enjoy life. But siya nga nagahunaw na sa kaugalingon will lose life. In the end, masiling ka, all is vanity. Just like King Solomon. King Solomon has everything. But in the end, he said, all is vanity. And that's correct. Ma'am Early, sa ato naman sa Tuesday, ari naman after Mount Transfiguration, may na. And then, sang tapos na nila nga nakita si Jesus with Moses in Elijah sa bukid. Okay. Pagpatapos na naog sila, ang nabilin dito ang siyam ka mga disciples. And then, may tatay nga kadalasang bata yung demon possessed. Wala nila maayo. And then, Jesus and the three came coming from the mountain. Yes. Ano nga mga punto di Ma'am Early? Ang sa diri naman mga kauturan kag pastor no. Ang kisa amuman kita sini sa kadamo na sang miracles nga ginhatag sang Ginoo sa atong kabuhi every day bisan ang libre na lang nga hangin. No kisa go question pag kita sa Ginoo gapangamuyo kita pero deep in our hearts wala tagapati. So amuman ini ang tatay sang demon possessed nga tawo. So ginpangamuyo niya nga help my unbelief. So kabay pa makatran nga sa aton man diba amo kita ning pangamuyo ta kada daw Ginoo giyahiman ko nga magpati sa imo nga plano kisa kanami blas ang mga plano ta pastor. Maayo gid Ginoong plano ko kung makaubra ko para gini sa imo kung makamanggaranon kung magpa-abroad ko ma-sponsor gid ko mga crusades. No, bisan kung kisa ano nakaayo, kay galing ang Ginoo mas may maayo nga plano para sa aton. Kung ginkuha gani ina meaning hindi na para maayo sa aton. So, kabay pa nga magsalig lang gid kita sa Ginoo. Ang aton prayer pariyo sa sini nga tatay, help my unbelief. Okay, Siligya, kung buot mo, if you are willing, okay, pwede gin mo yan. You can. Tisli daw kaldawan mo daw nagdoubt si Jesus daw na strike man siya what na di magani kay naka-realize na tatay nga Lord please yes sir. Ang nakita ko di pastor no nga posible nga pwede gid bala naton makuturan mga posible maka-relate ita sa ni kag makahatag sa aton dakong lesson nga siling di you can still believe even though you don't believe.
ano bud silingon na makuturan. Para sa story nga aton nga nakita di nga una pa lang daan di ba siling niya to nga kung maayo mo sa Ginoo tani ayuhan na siya no. Dito makita nga ang doubt sa sining amay nga nagandom siya nga maayong iya bata. Ara gid nagapangibabaw sa iya. Pero ginsiling niya man mismo diyon in the end, Lord, I believe, pero help my unbelief. Minigin acknowledge siya nga despite nga ang unbelief bala sa iya or may doubt siya or no da, he still believes. So, ang mga labra sa atong makuturan nga may mga sitwasyon sa atong kabuhi kisa nga hindi tahulton nga madula anay ining mga balatsagon ta bala nga we don't need nga madula na anay to believe sa mga ginsaad sang Ginoo nga matuman, no? Meaning if despite sina nga may ara ka mga unbelief, you can still believe the word of God, no? Kay hindi why niya nagabase sa balatsagon bi makuturan ang saad sang Ginoo sa aton pulong. So kung ano man ang mga isa mga pagduha-duha ta sa kayo sang Ginoo sa aton, sang iya nga mga saad o promesa sa pulong sang Ginoo, bisan napuno kita sa mga unbelief sa atong kabuhi, we can still believe, just believe pareha sini nga tao, no? And tungod sina nag-abot ang healing sa iya nga bata mga kuturan. Ay kanami gid bless ini. Oo. Gina-develop ko ni nga wali. Oo, na Yun yung experience sang tatay nga gin-demon possess. Kagamo niya ginhambal nga if. Inang ang isa pa gid diri sa aton ng Tuesday nga election do wala na gid kita time. Ang pagpakita bala sang Ginoo. Kay Elijah kay Moses. Dito gindala. Ang akong gani ipamangkot nga ang tatlo lang ka disciples. Ang iya gindala, ang siyam niya ginumbili niya. But nevertheless, another discussion naman na siya. Pero ang gusto ni Jesus diri, to emphasize the disciples, the three disciples, Peter, John, and James. Amuya ang mag-relate sa other disciples. Nga, ang ilang teacher is actually the Son of Man, the Son of God. Kaya nabati ang ginang tingog. Halin sa langit nga, this is my son. In whom I am happy, I am pleased. So, gin-emphasize ni Jesus nga, He is not just man as a teacher. He is not just human as a teacher, but He is also God. Nga may trono dito sa langit. So, that's it. Who is the greatest, Mama Arlene? Sa Wednesday natin. Kanami gini pamangkot pastor, mga kauturan, especially sa atong kalibutan subong nga do halos tanan kita gusto na maging greatest pastor. Makilala sa kanan. Gusto ta na magdamo aton nga kayamanan, makilala, mag-vlog na lang ta kay para mabalaan man ang aton nga mga hinimuan sa kabuhi, pastor Facebook no. Tanan nga. Mga activities. Tanan nga mga hitabo sa kabuhi. Ang kanami nga pamangkot mga kauturan. Kag subong naman na pamalandungan ko gani pastor no. Sa sinibala nga panag-on, I don't know sa iban nga mga pamatanon. Ay, sa subong bala nga panahon pastor, nga ang mga pamatanon niya, do hindi namian magpatong responsibilidad, di ba? Kung sino ang pinakataas president, ikaw ang pinakataas nga posisyon, kag ikaw man ang pinakadamo responsibilidad nga kung sa una gani kung paminsaron ang mga mas magulang sa amon, namian gid sila nga ma-promote, do ka man ulo pastor. Pero subong nga panahon, ay di na kami yung pa-promote, adiri lang kami sa dalong do ka man abala. Kay gali mga kauturan, sa diri nga adlaw who is the greatest. Kaya ang hambal diri, ano kuno ang greatest is you have to become a servant. Kung matinuod-uron kagid mga kauturan sa imong nga responsibilidad, being the highest ranked in a company or in a group, kaya hindi ka gid nga being the president will give you more responsibilities. Will, ari pastor, naman yung servant ka sa imo. Hindi nga, suguon mo lang sila, obrahan nyo da, tapos ikaw yung kapatahoy lang, hindi gali mo na pastor. So, you will become a servant. Kag sa paminsaron, abis ang mga disipulo, excited din sila pastor sa ining hitabo, pangalakaton sila. Tapos, nagpauli-ulihi sila kuno kay Jesus. Pag-abot nila, naghambal si Jesus nga, ano do may ginistoryahan ka mo? Kagamba ko gani, ang mga disciple, do kaladlawan bala sila. Kaya do gahuya-huya sila mga pastor, do mga bata nga, hindi sila manugid. Kaya gali, ang ilang ginistoryahan, sinugid bala ang mga greatest sa kingdom, sa Ginoo. Abi nila nga,
pag na-establish na niya ang kingdom, taas na atong mga posisyon, namin na atong mga bayo. Kita na ang serbisyuhan. Kay gali, another paradox naman, Pastor, you have to become a servant. And to us, leaders and future leaders, no, amo ginigali ang aton nga dapat sundon. And isa pa, Pastor, you have to become the lowest or like a child. Hindi man sila nga masulod taliwa sa taguangkan sa aton nga mga ginikanan, kundi nga ang aton nga espiritu like a child. I like it. Sige, explain. I like. Yes. Ining question ni Ginoong Hesus nga who is the greatest ng actually mga kauturan, kita tanan, no, whether we like it or not, amo niyang natural tagid nga tendency bilang tao bilang ining makasasala nga hari kita sining makasasala ang kinaiya nga mas natural niya sa aton nga do bisan ano to nga tago do amo gining tagid pusoon taya nga gusto tagid diya nga kita ang pinaka-top to, kita ang pinaka-the best, kita ang ginatingala. Oo nga do sa aton bilang himaya tanan, no, kag amo na gani nga diri gin-emphasize ni Ginoong Hesus sa ila nga importante gid plasto, no, hindi nila maintindihan paano ka maging great nga sulugoon ka, no? So, mabalaan ni sa uli nga naintindihan din nila sang tapos panganalansan sa Kristo nga nabanhaw. Dito nila naintindihan nga after gali nga na-experiencehan nila ang conversion, after nga na-convert sila, dili nila naintindihan kung anong butsilingon sini. So, muna nga kabudlay, mga kuturan, budlay to ni nga verse intindihon, ining gusto ka maging greatest, gusto ka maging una, mapaulihi ka, budlay na sa intindihon. Pero kung pangayoon to sa Ginoo, nga baguhon niya itong tagipusoon, maintindihan na kung anong butsilingon sila. Nga ginatukod din ni Ginoong Hesus. And that's it. This is one of the teachings of Jesus. As what we have said earlier nga, nag-accept sila kay Jesus when Jesus called them to be disciples. Because ang ilaya nga ginapananaw is ang mga current nga mga perceptions sang greatness. Ti nakita nila yan nga mga emperor siya, may mga statwa, ginahimuan statwa. Ti amo man ang ilang ginambal nga, may statwa man ko, may ara man ko guro literon, rebulto nga i-adore, simbahon sa mga tao. But Christ changed their perception. Nga in the kingdom, nga hindi sa kalibutan, greatness is serving. Yeah. Amo na siya. Ti, kung imo mang gina-i-insinyon pagayo, and that's correct principle. Okay. Nag-leader ka, it is because people have seen in your service. Nakita nila kay kung siya atong leader, amo gini ang matabo. Because kapag gagiyo gid siya. Nagaserbisyo gid siya. And that's the kind of leaders nga ang kalibutan nagatanaw. Kabay pa nga amo man ang aton, no. Nga kung mag-leader kita, mag-leader kita, hindi lang kita yung magpungko. Kita yung amo maninlo. Kita yung mag-una sa simbahan. Kita yung mag-ulhi pa halin sa simbahan. Because we are leaders. Yes, wala na gid panahon. And that's correct. Wow, ubos na. Wala gid naton mamukuha ng Thursday. But nevertheless, Ma'am Merly, amo na lang ni. Wala nagkikita panahon. Pero Ma'am Merly, amo na lang ni. Inang, if you have something to share sa atong Thursday, and then ang last take nimo, isaw na lang. And then eventually si Sir Alex. Mga kauturan ng atong leksyon, kanami gid, I believe tanan kita gusto gid mangin disipulo ni Jesus Christ. Kag kung disipulo niya kita, dapat kita nagapamati sa iya. Kag kung sa biblical perspective, mga kauturan, ang pagpamati entails obedience. Hindi lang nga basta nakabalo lang ta, kundi dapat naton ina nga sundon. Kag ang nanamian ko diri mga kauturan sa Friday, kanami agi ko pastor. Though hambal diri, before honor is humility. Yep. So before the crown is the cross. So hindi mga kauturan ang aton nga kabuhi diri sa kalibutan, hindi lamang hindi matawhay lang. Even Jesus, sa iyang life, diri hindi matawhay. Apang kung magsunod kita sa iyang mga kauturan, kung aton huptan ng iyang mga promesa, if we will take our cross daily and follow Him,
we will receive the crown of life that He has prepared for us. Amen. Ay, kanami, kakatsi nga klase isang title daw. Pwede ito na may mo. Yeah, Pastor Pastor. Alip nga title sa atong nga sermon. Okay. Oo, no. Cross versus crown or before the crown is the cross. cross. Yes, Sir Alip. So as what sa siling to ginano nga ang mga disciples, so they were focusing on the crown instead on the cross. Nga kung sa bagay gina-emphasize, ginapahangop ni Giniso sa ila nga ang inyo crown is the cross itself. Oh, that's the crown. Kag amo na gani hindi nila maintindihan paano nga mangin crown ng cross. But after conversion, as what sa sining sa Biblia, dito nila naintindihan. Naman nga si Paul, kung nadumduman yung makuturan, na siling si Paul sa Philippians, kung siguro, I don't know, sa Philippians, nga siling niya nga kabigo na ito ng mga pagtilaw, no, nga pagpakamayo sa Ginoo. Siling niya pag-mention na gani nga to suffer with Christ, to suffer, to be with Christ's sufferings is a glory, no? And budlay ni naton maintindihan mo kuturan kung again kung wala ta na-experiencehan ang change of heart and conversion. But I believe, no, once ma-experiencehan ta ining conversion sa atong kabuhi makuturan, we will see persecution, trials as a crown. Yeah. Amo ning point diri sa Ginoo. And that will give makahatag ginising joy sa atong kabuhi makuturan. Mga gawin ka namin. Kadamo pagkitani, galing ang panahon na ito wala na. I hope mga kauturan, pareho sa mga disciples. Ang mga disciples, ulihin na nila na hangpan. It is towards the end of their lives. Nga, ti, sa bagay gani, nagbaton sila yasang kamatayong nahilaw. Si Peter, nagpalansang man. Pero at first, wala ginmahangpan ni Jesus. Ni Peter, kaginambalan pa kanisa ni Jesus, palayo ka Satanas. So, ginadress si Pedro. Si Pedro, na ginlansang sa cross, pero baliskad. That is how Peter accepted. Nagrepent siya. I hope, mga kauturan, there will come a point in our lives that we will be able to understand the cost of discipleship. And that's the way, sure way of going to His kingdom. Sa hindi pa si Sir Alip magpangamuyo, ako na naipasalamatan ining aton nga mga sponsors, mga kauturan. Nga kung wala sila, malisod kikita mga kauturan, sining aton nga pagtuon sa aton nga leksyon. Ang mga mag-asawa, Elder and Ma'am Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni. Dr. Norvin and Rosalina Hibieso. Doctors Erwin and Dr. Rhoda Hardenico. Marlubel Heruta Lurin, Ladel Labalan Gascon, Ma'am Antipas Piedad, Jet and Susan Caro, Iboy and Jessica Malabanan, Johan and Myla Susana, John and Goldie Joligi Jr., and Jet and Susan Caro, and that's it. Femidon and Edo Van Dest, ang mga mag-ulutod nga mga Alex Pedero and Ma'am Gina Pedero Ilumar, Jimmy Trino and Anily Trino Perdido, Marlene and Pastor Phil Peregrino, and Mark and Meryl Mendoza. Kabay pa ang Diyos, magapakamayo sa inyo. Sir Alep. Mga muya, tamang kauturan. Salamat, Gid. May gugmaon namon nga amay sa siningation nga nakatuon naman kami sing imo pulong. Salamat Ginoo sa mga leksyon nga amo natun-an nga parehas Ginoo kami man amo na realisar nga parehas kami sa mga disipulo nimo sa una nga abi na mo nahang pananamon ang tanan pero sa realidad amay may mga butang kag madamo pagid giling ang butang nga posible amon kisa mga panggawi kag mga ginahimo malayo sa imo nga kabubuton pero sa piyak sa amay nakita namon kung ano ikaw ka may gugmaon, kamaluluyon sa amon. Nga ginatingwaan gid nimo amay nga amon mahangpan. Kag kami makapadayon sa pagpanglakaton suno gid sa imong dalan amay. Kami Ginoo ga pangabay nga ikaw gid mag hatag man sa amon sing langitnon nga kaalam. Kag parehas Ginoo sa tong amay sa istorya nga sa pihak sang iya nga mga
pagduha-duha sa piyak sa mga butang, Ginoo, nga wala siya salig sa imo, ginpangibabaw niya ang pagtuo, Ginoo, tungod sa imo nga mga ginsaad sa amon. Kabay pa amay, nga amon man pasulabihon ang imo pulong, nga hindi kami padala sa among balatsagon, sa among kuluyahon, kundi amon gid saligan nga imo pulong matuman kay tungod ini imo saad. Salamat gid Ginoo, ini amon ginapangabay sa ngalan ni Jesus. Amen.